strong. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bahaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No
matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagtamyaw, mga hinigugma kung nga mga utod kagabihan kay Kristo, kag sa tanan nga naga-follow via live streaming sa aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Magpasalamat kita sa aton Ginoo sa paghatag sa aton sang bagong adlaw, kag aton pangayoon sa iya ang grasya sang padayon nga pagkabuhi sa iya presensya. Talupangda ang Dios amo ang akon manugbulig. Ang Ginoo nagapabakod sang akon kabuhi. Magadulot ako sa imo sang kinabubuton nga halad. Magadayo ako sa imo ngalan o Ginoo kay ini maayo. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, kaluoy kami nga imo mga alagad, kag dugangi sa amon ang imo grasya, agod nga magkabuhi kami sing malig-on sa pagtuo, sa paglaom kag paghigugma. Kag tungod sini, tumano namon sing may katutom ang imo mga kasuguan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 12, versikulo 46 tubtob 50. Nagahambal pa si Jesus sa mga tao sa mag-abot ang iya iloy kag mga kauturan. Naghulat sila sa gwa kag nagpangabay nga makighambal sa iya. May nagsiling sa iya, "Yara sa gwa ang imo iloy kag mga kauturan, luyag sila makighambal sa imo." Si Jesus nagsabat sa tao nga naghambal sa iya, Sino bala ang akon iloy? Sino ang akon mga kauturan? dayon gintudlo niya ang iya mga gintutunan kag nagsiling siya, Yari ang akon iloy, kag mga kauturan. Ang nagatuman sang kabubuton sang akon amay sa langit, amo ang akon utod nga lalaki, utod nga babae, kag akon iloy. Mga utod kagabihan, aton liwat ginaabi-abi si Sister Mary Edelica Lopez sang BBMC nga magapambit sa aton sang iya pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga kag welcome liwat sa aton programa, Sister Eds. Maayong aga, Sister Ninya. Kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo,
kag sa naga-follow sa aton via live streaming, malipayon nga aga sa aton tanan. Sino ang akon iloy kag kauturan? Ato nabatian sa Ebanghelyo subong nga adlaw, ang pagpakilala sang pamilya ni Jesus. Ato nahibalan nga wala sang utod si Jesus, apang nabalaan sa Ebanghelyo nga may ara siya nga mga kauturan. Sa kultura sa mga Hudeyo, ila ginakabig nga utod ang tanan nga mga himata kag kapartidusan. Nyan may mga paryente si Jesus nga kaupod niya, sa bagay nga ginsiling ininiya nga iya mga utod. Kita nga mga Pilipino, makabig nga may kultura nga closely knit, bisan may pangabuhi na ang mga kabataan, pero nagatinirman gihapon sa puder sang ginikanan, o kung nagapatindog sang balay malapit sa ginikanan kag mga kauturan. Isa ini kapamatuod kung daw ano kalapit sa aton ang aton pamilya. Nagaunungay sa tion sang kabudlayan, kag nagabinuligay sa tion sang kapipitan. Makita naton kung ano kadako nga grasya kung may ginakabig kita nga pamilya. May mga abyan man kita nga ang pagtatar sa aton miyembro, subong man isa ka pamilya. Amo man sa aton mga paryente nga ginakabig man naton nga aton pamilya. Apang sa aton Ebanghelyo, aton nahisayran ang pagpamangkot ni Jesus kung sino ang iya iloy kag kauturan. Sangging pangita siya agod maistorya, namangkot siya bahin sini. Si Jesus bala wala na namian? Sa aton pagpangabuhi nga nabasi sa pagtulunan ni Jesus, mas mabugat ang pagtuman sang iya kabubuton kaysa sa pagsunod kung ano ang aton gusto. Madamo sa aton nga nagapangamuyo sa Ginoo sang tawhay kag hamungaya nga pangabuhi. Nagapangamuyo nga mag-ayo sa aton mga masakit. Nagapangamuyo nga makapasar sa exam. Nagapangamuyo nga makabayad ang mga nakautang sa aton. Ini kag madamo pang nga klase ang aton ginapangayo sa Ginoo. Kung initanan hindi matuman, kailain ang ginatigana sang Ginoo sa masami, nagapamangkot kita kung ginapamatian man bala kita sa aton pangamuyo. Kung aton pagabatunon sang may pagtuo, nga hugot sa aton tagipusoon, nga hindi tanan sang aton ginapangayo ihatag sa tion sang aton gusto, nyan, makabig kita nga mga utod kita ni Kristo. Kita tanan magululutod kung kita nagahimo sang kabubuton sang Ginoo. Ini, hindi isa ka kondisyon, kundi isa ka pag-agda, nga maklaro sa aton kung ano ang aton pagahimuon para mangin isa kita kapanimalay. May ara paghidait sa aton kasing-kasing kaguna-huna, kung kabalo kita nga may sakripisyo kita sa paghimo sang kabubuton sang Dios. Isa ini kapatimaan nga aton ginapangabuhi ang ginatudlo sa aton sang Ginoo. Sang gimbato ni Maria nga mangin iloy siya sang aton manluluwas, nangin ehemplo siya sa aton tanan, kung paano ang pagsunod sang kabubuton sang Ginoo. Nakahibalo siya sang sarang matabo sa iya kabuhi, subong sa kabuhi sang iya mangin anak nga si Hesukristo. Bisan pa kahibalo siya, iya gimbatas nga atubangon ini, kay kahibalo siya nga ini plano tanan sang Ginoo. Ako nadumduman sang na-diagnose sang akon iloy sang stage 4 cancer. Ako kagang akon isa ka magulang ang ginistorya sang doktor para ipahibalo ang resulta. Nasyakid ako kag didto ko nabatsyagan kung paano naguntat libot ang akon kalibutan. Magamo ang akon hunahuna sadto. Mas madamo ang akon mga pamangkot sang sasaba. Kag isa na sini, akon giging pamangkot ang Ginoo kung bala iya ini pagbuot, kag ngaa ang akon gid iloy. Suno sa aton Ebanghelyo mangin utod ni Jesus ang paghimo sang kabubuton sang Ginoo. Masakit kag mabugat nako nga ginbaton ang iya pagbuot. Indi madali pero kinahanglan. May mga pagtilaw sa aton pangabuhi nga ginapaagi sang Ginoo sa masami, masakit kag mabudlay nga sitwasyon. Kung wala kita nagapangabuhi sa luyo sang Ginoo, mas mahapos sa aton ang magbuya sa lubid sang aton pagtuo.
Makabig bala kita nga mga kauturan sang aton Ginoo? Gani aton pamangkuton ang aton kaugalingon. Mas pilion ko bala nga manginutod ako ni Kristo. Ukon manginutod lang ako sang akon kaugalingon, kag sang akon gusto. Ano man ang mangisabat naton, ini nagagiya sa aton alagyan, nga aton pagakadtuan. Madamo gid nga salamat Sister Eds sa aton reflection sa sini nga aga. Salamat sa pag-inspire sa amon nga magpadayon man sa pagbuhat sang kabubuton sang Ginoo nga may dako nga paghigugma sa iya. Madamo gid nga salamat sa liwat Sister Eds kag God bless you. Para sa mga gusto makigangot sa mga madres ang Blessed Virgin Mary of Carmel or BVMC, yari ang ila address. Purok Barakuda, Barangay 1, Mandalagan, Bacolod City. O kon makigangot sa cellphone number 0951-6857-829. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork 27 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, Martes kita sa karonyad daw banwa, pet sa 19 na kita sa bulan sang Hulyo. Take this meal, 22. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami na tob-toble sa isang takna. Subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamarigang panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang aton mga Bombo Patrol, reporters sa field. Subong man nato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa ano pila ka maragap pangunang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Kaya ka maragap pangunang mga balita ato niya paghahatagan sa pagtamod subong sining Martes naman edisyon sa ato niya nga paratuntunan una kita sa mga regap pangunang mga balita local. Ang ongoing voters registration ginapatigayon sang COMELEC Bacolod, hibaro naman nato ng sitwasyon sa subong iya nga aga. Kag subong man, sa ato niya nga mga kabombo sa subong iya nga aga, hibaroon taman, no? Sa mga gas stations, no? Ang pag-take effect sang oil price rollback. Kag sa mga kabombo naton sa maragap pangunang mga balita pungsunon. Ano ang inyo nga reaksyon sining pronouncement ni DepEd Secretary Sara Duterte nga ti pwede na bala nga wala hindi magamit sang school uniform. Kag sa mga kabombo naton, hibalon man naton ang preparation sang SONA nga patigayunon, pinakauna nga SONA ni PBBM o kon President Bongbong Marcos. By the way, 82 ka mga Pinoy nagapati sa ringin resulta ha sang May 2022 elections suno iya sa Pulse Asia Survey. Balita nagikan sa luwasang pungsod, may bago naman iya mga kabiran nga virus. Ano naman nga duway naman iya nga nag-untat, no? So, diskusyonan naman niya sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ining Marburg virus kag subong man dito iya sa may Indiana na naman ho, isa naman iya ka shooting incident ang ginpatigayon. Dugay-dugay or karon mangin kaupod ba naton iya mga kabiran na aton iya Bombo international correspondent direkta sa United Kingdom sa heat wave, no?
nga dito iya sa nga nagakalanabo dito man iya mga kabiran sa United Kingdom. Ginpataas pa gid sa alert level 4 ho ang ila iya sitwasyon dito. So ibalo nato na karon ha. Sige, so initanan ang ato niya nga diskusyonan. Samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga agad. Rigid lamang sa Martes naman edisyon sa ato niya nga paratuntunan. Sa subong iya nga agad, kamusta sa mga kabombo nato ng pinalahay sa gihapon sa Guasang Robinson's place Bacolod. Kamusta dira, no? Ang mga nagapila kay para lang nga makaparehistro. It's 600 ang ma-accommodate sang COMELEC up until Saturday, July 23. Dire-diretso na, no? Kay supposedly sa original schedule until July 20, pero ang hambal sa COMELEC until July 23. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So chikeron naton, kamustahon naton ang sitwasyon. Gapanawagan ang COMELEC sa sining na interview bala naton kahapon nga hindi pwede nga nagapanghatag siya sang numero or siya ang naga-facilitate dira kay naga-konflikto no sa numero nga ginahatag man sang COMELEC kay why gin-authorize ang COMELEC, although nga ginahambal nga voluntary ning iya nga ginahimo kay nagaduda ang COMELEC nga ti sa mga hakot-hakot balas na kung may mga gina-priority ini siya. Sa iba roon, tabi ko pang-ariglar pa siya sa yapon subong yang aga kag chikeron taman to ang sitwasyon kay yara na dito live si Bombo Gracelyn Lobaton sa subong yang aga diri sa ato nga palatuntunan sa mga kauturan naton subong aga paniniga malataga paniga bulugdaw ho nagapariser aga pa so bugdaw na bango na ang ibandera nga wala pa nakabugtaw kay do ka na may lang sa gyapon itulog no basta ganay ka agahot niya mo gini ato niya nga feeling especially bla konti every morning mayara ka sang obligasyon may trabaho ka kinanglan mo sa pagmata aga pa or kinanglan mo nga magmata temprano pa so do ka na may lang gid itulog no pero hamugid na no especially sa mga utod ng mga remedyo generale kinanglano ng pagmata aga pa or kinanglano ng pagmata ya mga kabiran sang temprano pa. So bugtaw na bango na ha 34 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga sa mga kasabayan naton this morning sa aton nga mga suki nga nag-monitor sa aton subong yang aga yari na sa piyak nga linya ang patrol una nga hugnat sa balita ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Bombo, good morning. Live kita again diri sa Robinson's Place Bacolod. Same gyapon ang sitwasyon? Yes, Bombo, medyo matutay tayo subong adlaw compared to yesterday. Kagati aton sa mga kauturan kagabi pa lang mabuan ari naman di or sa hapon pa lang no kita man naton nga may mga tents sila nga dala diri sila nagtulog o sa higa di bala sang overpass diri na yon kung pakadto ka sa north portion no sa Bacolod diri gid na yon mabuan sa kilid o sa lapit sa mall mabuan kag sa tabok may ara lang sang ambulance no kag may isa man kabaligyaan ang bitaw officer sa dito man kita nirpamoan may ari man di bitaw diri gid nayon sa tubangan sang entrance bala karon buksan ni dugay mga 6 bomboan no diri na diga standby no ang aton sini nga isa ka bitaw officer kag ang iban ti ari di kita nir sa pakadto sa south bomboan. Di Mayo, kay may nag-standby na dira nga iya sang Bacolod Traffic Authority Office. May ara kada aside sa bitaw, may ara kada nakita Bombo Grace, mga kapulisan naton? Ang aton mga kapulisan, babaan, sang kagapon sang hapon, ari man din no, kag sang kagabi. Pero subong wala sila. Sa magbalik pa siguro, ari na ni sila. Pero sa subong at tinion, wala. No? Importante, tanaw-tanaw ng mga kabataan or ang mga maparehistro ng ari dire subong ho, Bombo Grace? Yes, amugid mo kay kadamo nga daan sa ila. So karon magulodlaw ginalauman taman ng pagdugang sang pila. Kay tungod nga pila na lang. Today is July 19.
no? As nidaan sa 23. So, magadugang, pag gining magadugang, ang magapila halin sa mga nagkailaing nga barangay syudad sa Bacolod, Bomboan. So, Bomboan, regarding naman no, sa sining nag-trending wala kagapon nga sa Drika volunteer ang nagapangatag sa number. Well, wala ko kita aris sang iyang bisan landong ito wala ko din Why na kita. siya? Ati Mayo, kay ginawarningan gid siya sang COMELEC si Mr. Henchi Resate. Yes, mamaan. Henchi Resate, amo ning pangalan niya sa Facebook, no? Kag amo man ning pangalan niya ginhambal niya sa aton kahapon. So wala na siya subong. In short, wala na siya gapanghatag dira number. But nakakuha ko information sa tabok mamaan. No, ang halin sang kagapon ari di. Sang hapon kuno do nanghatag man sila number. Oo. Sinong nanghatag? Sila? Siya man kuno. Oo, pero subong wala siya da. Wala di siya. Wala ko. I-verify tabi Bombo Grace sa mga nagapila dira subong mo. Pamangkon ka sila kung may number sila kag kundi naghalid ila number kay mag-amo sina i-report liwat sa COMELEC kay hindi na siya pwede. Yes, Bombo Grace. bamaan. Mamang ko ta diri sa lapit sa gate. Ma'am, may number na kamo. Good morning. Wala pa. Pero wala pa ako nagabot. Alas 4 kami ya. Ikapila sila. Babaan, wala sila ko number. Oo, Ti Mayo. So in short, hindi tutuod nga may information, may nakatagay kahapon number. Ikapila na sila sa pila ang gina-interview mo subong Bombo Grace. So, I mean, diin ang una, dira, sinong nauna, dira sa ila, magsudlanay karon? Actually, bamuan, ang ipamangkot ko pag-ulang ari din na yon sa gate, no? Sa entrance gate. Kag, ang iban sa ila, ti amo ni, agapong ko, di sa lapit sa overpass, bumasdalom sa overpass. So, alas 4 ni sila ko nung nagsugod pila babuan. Try ko pamangkot sa punta. Kung may number babuan. Oo. Kaya ipamangkot to naton sila Bombo Grace, paanong sistema nila kung sino ni sa ila mauna karon masulod. Kay dito sa sulod sa COMELEC, dito na sila hatagan number. Pero I'm sure nagaintindihan na sila kung sino dirang nauna, kung sino diri sa punta, amo sina Bombo Grace, agod nga ma-determine naton nga indeed wala man gid nang hatag ni number si Henchi kag nagahambal ang COMELEC nga kung manghatag ni siya number Bombo Grace, hindi niya pagbatunon. Kay first come, first serve basis. Gid. Yes, pambaan. Gina-implement kini sa COMELEC ang first come, first serve basis, no? Kaya para fair para sa tanan. Regardless kung anong oras kayo nag-abot. Yes, hindi pwede. Like, hindi pwede nga kagabi ka nagpila, tapos mapauli ka, tapos sa aga, mabalik ka, kag maghambal nga ako di una, kay may number nga ginhatag to sa akon sa Henji, hindi amo sina. So, butang balon, kung sinong physically present, pag abot sa COMELEC by 7 a.m., pag 6 a.m., nga ginpasulod na sila dira sa sulod sang Robinsons, kung sino ang nauna dira, amugid na iya, ang unahon hatag sang numero. Yes, babuan. Amo gina no ang patakaran sa COMELEC kag wala sang tawo diri nga nagapila ako naga-standby nga magahatag sang number regard o kung unless no kung may may authority siya halin sa COMELEC babuan. Yes, oo. So amugid na iya Bombo Grace kay dira nagasugod ang conflict Kay pareho na hatagan ni Mr. Henji din sang numero sang gabi. Ti mahambal ti 7 paman mabukas si COMELEC. Timambal sila, sige, mabalik lang kuya by 7 a.m. So, hindi pwede. That would be unfair sa mga tao nga nagtinerdera kag naghulat gid. So, amo na siya. Yes, so, dira, sige, Bombo Grace. Gang, may number ka na? Morning. Wala. Saan ako nagabot, be? Di na pa. So, wala number. Sa piya, class na lang gid. Class na lang gid, Bomboan. Para nga maabalaan tagid kung may number na sila o kung wala. Good morning! Live kita sa Bombo. May number na kamo, sir? Oo, miss. Sino katag? Balay doging basiyan pala, miss. Balay doging basiyan pala sa mga para kung mag-line na dibwas, may aral lang miss para sa kamot nila na may nakatatak. May nakabutang sa kamot? Sino katag sina? Ila lang improvise lang miss. Pero wala may nagkadto di nga tawo nga maghatag sa inyo number inyo lang. Oo, miss. Pamaan. May mga paano na siya nang ikapila siya sa pila.
Ikapila ka sa pila, sir? Miss. Ikapila ka sa pila? Bali, ginopdaan ko lang na miss kay mga paisa. Kaya nablusa ko lang. Diin siya. Kasi, Oo, ikapila siya. kasi ipakita, layman lang. Nakita ka number mo? Ay, sa kamot? Mabaan? Ay, sa kamot? Di paano nila number? mahibaluan na karon kung sinong nauna, dira din ang pasunod? Mabaan? Anong number ni sir? Oo. Okay, 76. Oh. So, Sir, ano pangalan to, sir? Si Paul Tolero, miss. Paul Si Tolero? Paul Tolero. Sir Paul Tolero. From anong barangay? Barangay 34. Barangay 34. Mabaan? So, paano nila may baluan kung sinong nauna kag kung sinong naulihi, dira? Sir, paano niya balaan kakadamo bala? Tapos hindi straight ang linya niyo dire, gaguba pa. Paano niya balaan kung sino ang number 75, number 73, or number 1? Kay bali, miss, ang hindi mo mag-miss kis ama, no, miss kay may ara, kaya salot, kaya miss. May gasalot, kaya miss. Amo na nga to, hindi man ma-perfect. Nga ma-perfect, itang linya, bala miss, sa isa kadlaw, kaya may ara, kaya salot, kaya miss. Amo na nga, ang kinatandaan lang naman ang number 1, kaya miss. Ay, amo lang na sa ano. Ti magsulod. Number siya na sa iya. Ito ang sa una lang miss, para matandaan lang pala ko na miss. Lucky? Oo, ng kagina, lucky mo. Mabaan? So, magsulod na sila karon by 6 a.m. Mas mapasunod na lang sila dito? So, magsulod ka mo karon sir, by 6 a.m. Mapasunod din mga number, ginalauban mo na. Amo na sang amo man natin kanong patakaran nila bla miss. Ay bale first, una pa mo lang dinamo sa Robinson. Okay, mabaan? Okay. Kay actually, first come, first serve. Ti sino na si Mr. Henchi na naghatag sa ilasang number? Hindi Manila, Bambuan, kilala? Oo. Kilala mo si Sir Henry? Kilala mo Sir Henry? Bizate, kilala mo siya? Hindi? Ate, hindi ko nababuan. Ti nagapanghatagin man na siya number ya? Or amo na? Or ila-ila lang gid na iya? May nagapangatag di number kagina or ila-ila lang gid. Ay bale para matandaan lang ko no bla miss ako nga amo na nga ikaw ang sa una, ikaw sa likod bla miss nga ang number mo. Amo na tandaan mo, hindi ka na magpasalot. Pero hindi niya malikawan, may ara Japon miss nga salot. Abuan, para ako na matandaan lang mas mayo ko na may number sila. Okay. So, ti importante naga-injinihanay da sila Bombo Grace. Actually, hindi kaya pwede sa Comelec. But then, tituod, hindi mo man mapaiway. So, magpila, pasudlo na sila sang guard dira Bombo Grace by, oras by 6 a.m. Yes, bamuan kag ang number sang Comelec kita halin sa Comelec, mga 7, ihatag. Oo. So, pamangkoton, taliwat si sir, kung ini nga number, amo man yung number nga ihatag sa Comelec sa ila? Sir, ang yun nga number sa mga pakaysa mo na? Miss. Amo man na ihatag yung number sa Comelec. Banta ko miss, hindi na siguro miss. Kay siyempre miss gadamo kaya sa tubang pa lang miss. At ako di na naman check to ang 75 na number garo miss. So pati malapit-lapit lang sa. Pro madala kami guro sa 500 nga kota nga ginambal nila. Ang target madala sa 500 kota. Thank you. Why man sila gabayad, Bombo Grace, para sa number? Wala man ka mo gabayad para sa number. Wala siya. Wala miss. Wala daw. Okay. Importante mo na, why sila bayad? Why may nagapamintahad sa ila? No? Yes. Para sa number. Kaya kung ila-ila naman lang na, kag wala sang participation sa daw naga-fixer dirati, okay ba na? Kaya insakto man ang point, base masalutan man sila tuod. Importante sa gyapon ang number, Bombo Grace, ang Comelec, ang ila patihon. Yes, mabaan. Duay na Ano nga naka- tag nga number? Sang Comelec, amo lang na mabaan ang ila sa nga sundon. No, kag wala na sang paglalis dira. Do wala nakapakita si Sir Henry? Wala mabaan kay actually kagapon nag-istorya ni siya sa ako, nag-approach ko sa una, no. Amo na nga gi-interview ko siya. Okay. So, kay man nga, Bombo Grace, sa iya nga Facebook, nagakwan siya, nagapang-encourage siya. Sa gusto magparehistro, PM nyo lang ko or kadto kamo sa balay. Ang desidido magpulaw, kag magpila,
PM nyo ko. One-time, big-time registration ini. Schedule is on Monday. PM nyo ko sa details. Banago area only. Tinagahambal siya sang amusin na which is hindi dapat, hindi pwede, Bombo Grace. Yes, Bombaan. Gagamit pa ang social media, no? Yes. PM is the key. Oo. Di mayo man kay wala na da siya kay although hambal talaga ni kun voluntary niya para sa iya no pero ang COMELEC hambal ang COMELEC nga mga cause na isang conflict no kagang isa dira ang mga hakutay bala Bombo Grace kung may mga i-prioritize siya iya because ang number nga ina amo na gani Bombaan imbis na makabulig ka o nag-worse pagit ang situation no sa ginhimo mo kay tungod nga amo na bala hindi gali pwede so kay hindi pwede do wala balaga duga isa no ang goal kagapon sa pagpila Bombaan. Yes, correct no. So mayo lang gani do way managainulan Bombo Grace no. Yes, Bombaan kagapon wala man nag-ulan no. Although may mga pagtulot-talit hilang but aton sini nga tiyempo kagapon nagaugyon gid sa pagpilahay diri sa gwa sang Robinsons no kag subong nga man sapon no kamayo lang ka tiyempo kag ang iban may mga karton nga mabuan nga dala para makatulog man bala no sang bisan ara sa gwa para man makatulog man komportable bisan pa paano so kalabanan gid diri sapon mga kabataan kag midala lang sila sa ning do parent nila or di guarantor baban. Pareho ni kanday sir ho. Saan osin ako ng oras nag-abot halin pas lakapon? Sir, ano oras ka nag-abot? 11 a.m. 11 a.m. Grabe ba? Wala na galing para makakuha na lang 11 a.m. kahapon? Yes, 11 a.m. Pwerte no. Di subong. Tapos, number 7, kung sa ila-ila lang ang numero, 76 siya. Yes, Bombaan. Ila-ila lang yung numero. So, tama na ang iba na Bombaan sang pa natin mo, before 11 a.m. Mayara pag nauna. Kay sa iya number, 76 Bombaan. Oo. Sige. Importante, wala sang may nagaganar. Importante, wala sang may nagapamintaha. Kaya importante, numero sang COMELEC, amunang patihon. Bombo Grace kag hindi ang salot bla hindi ka na magpasalot kay ka unfair tuod sa nagpila nga kapon sang udto ara na sa gwa sining mall. Yes, Bombaan. So, kasugod na sila Bombaan sa pagtindog no sa pagpila diri sa akong kilid man Bombaan. Okay, sige. Anyway, importante wala man nagaulan, safe sila dira, no, Bombo Grace? Yes, Bombaan. Safe din sila kay aside sa manaming nga tiyempo, no, aton nga mga bitaw officers ang nagatenergi din nga unong para nga maghatag man sang nga tawag bala nga security man sa ila sa dalan kag amo man pag hatag sang peace and order samtang wala pa ang mga kapulisan ta Bombaan. Okay, sige. Anyway, sige Bombo Grace, ini nga mga pamatanon nga ni, pila na ning mga pang-idaron nila? Pila ng edad mo ga? 20. 20. Ang iba, pila ng edad mo? 14. Di ba bang kuta na lang siya bi Bombo Grace? Ulayhon na lang ni. Kay may announcement si DepEd Secretary Sara Duterte regarding sa wearing of uniform. Yes. Yes, Bombaan. Namo ni mga ginastoryahan gid no sa subong kalapit na lang mag-upper klase Bombaan. Yes. Si 14 years old din na to. Miss nagwapa da edida na. Ano pangalan ta gani? Zaika Chen Robles. Zaika, ano pa ito? Chen Robles. Ano number? Okay, pabor ka man sa ginambal sa aton nga Secretary of Education nga aton man Vice Presidente sa Puso Pilipinas si Vice President Sara Duterte. Pabor ka mag-uniform o kung pabor ka sa gusto ya nga hindi na lang mag-uniform danay. Hindi required. Hindi required, ang ano nasa kabalo. Okay. Explain Diwata. Nga hindi required ang pagsuksok sa uniform. Pabor ka, agree ka nga hindi required ang pagsuksok sa uniform next school year? Pabor ka? Nga aman.
kapabor ka nga, hindi na mag-uniform. Kay Kapoy Laba. Di, kapoy Kapoy ko laba. na pang laba mo. Di siya nag-eskwela? Sa diin ka nag-eskwela lang ga? Sa NOHS. Anong year ta? 8. Grade 8. So namian siya nga hindi siya mag-uniform. Manamian kasi na nga hindi ka mag-uniform. Amo lang na rason mo para hindi ka makapanglaba perme? Muna? Manglaba ka man Japon. Suksukon mo. Sino ka panglaba sa inyo? Mama. Kasi mama mo Japon. Tabuan. Amo lang reason yan eh. Ano ba? Mga Zaika? Ang Prido? Nobles. Nobles? Oo. Zaika, Nobles, Bambuan. Kasi ang mga sa likod sinabong Grace, so kung anong ilang reaksyon mga kabataan. Ari, yung mo dance estudyante. Di mo ba, no? Oo. Win-win ta niya. Oo. Hi! Kastig si mo ba? Good morning, Malanta. Sheena. Sheena Prido. Di Binagrasya. Okay, si Sheena Di Binagrasya, parinte ko ni. Oo. So, Sheena, kamusta? Te, pabor ka sa ginahambas natong Deputy Secretary ni Vice President Sara Duterte nga hindi na lang required ang mag-uniform sa next school year? Oo, kay mas maayo na naguro nga hindi na madugangan ang expenses ka parents para sa school year. May mga daan ka pa tong uniforms? Damo. Every school year, sang wala pa pandemic, nagabakagi ka mo. Gin pabakagid since from grade 6 nag-change ko sa grade 7. Ano na siya subong? Ano ka na nga year subong? Mag-grade 10. Sa diin? Sa diin? NOHS. NOHS man. Para ko nabambuan, nga nila madugangan expenses, no? Amo nang reason ni Mga Sheena. kabataan, pabor gid dyan, no? Yung mga kabataan pas likod mo, to kadamo gid ni sa ila, mga pang-idaron nga amo-amo siniho. Gani. Pambuan, dugangan ta? Yes, oh, naka-pink dira or ang lalaki dira sa likod ni Ario, girl lalaki, nga na-interview mo. Hi! Nuya sa, good morning! Ang pangalan talang ka? Jaden. Jaden. Gondilaurer. Gondilaurer. Aliwat? Gondilaurer. Gondalare? Gondalare. Jaden! Ano mo si James? Okay. Pare, anong imo hambal? Pabor ka nga hindi na required ang pagsuksok sa school uniform sa sining school year? Maybe kay Kapoy Laba. Maybe. Tunga-tunga ka pa. Hindi ka pa. Okay, pabor ka nga hindi na required. Almost 2 years na way ka ka-wear sang uniform. So excited ka magamit sang uniform. Ate, gusto mo magamit? Gusto mo magamit Japon uniform? Okay, 2 years na bambuan nga wala naka-school uniform. So, nahidlaw si Jaden. Ano grade or year ni Jaden? Ano ka na nga year? Grade senior high. Mas senior high pa lang. Sa NOHS? STI. Sa STI. Okay, dari galit. Bambaan. Gusto niya magsuksok uniform. Oo. So, kung tanawon mo, sa na-interview mo subong sa pila silak bilog, sa 4, 3 ang gusto hindi, 1 ang gusto mag-uniform. Yes, bambaan. Okay. 3-1. So, at least, no, nakita natin bla ang pulso sa mga kabataan. Kay, damo man subong reaksyon, Bombo Grace, mayara na namian, mayara man hindi na namian. Nga nga, hindi mag-uniform ha, mga mo sining pronouncements ang aton nga bago nga Deputy Secretary, Bombo Grace? Yes, bambaan. Kadamo, sang may nagpasalamat, but at the end of their comments, hindi man sila bambaan agree nga hindi mag-uniform. Sa kalamaan, bambaan. Para sa mga estudyante, especially yung parents. Kay ang iladara nga concern, ang security man sa estudyante, paano mo ma-identify ang isa ka individual o isa ka bata nga siya gali estudyante sa amo ng eskwelahan, bambaan. Yes, no, that's right. Nga, pero kung tanawon mo, ginahambal diri sa iya nga order nga hindi required. Subot ang balon, kung may uniform ka imo iya, ti uniform ka lang. No? Oo, bambaan. Pwede ka man ka-uniform, no? Pero kung wala ka gid sang nagbakal, mas mayo ni kay nagamba siya nga hindi required, no? Kay tungod man na bambaan, balasang pandemic nga na-experience ta. Yes. Kaya mo na nga makapamag-an man tani sa ton mga ginikanan.
Correct. Anyway, at least nakita ang pulso sa mga kabataan kay sila ni subong ho, mga kabataan ni mga nagaparehistro ni halini edad 15 anyos kay sangguniang kabataan elections makita mo gid nga gusto gid nila no nga makaparehistro kapulaw gid sila. Yes, mamaan. So may ni sila, panbato sa pula mga kabataan kalabanan. Kagat kinahanglan gid nila marehistro subong adlaw babuan makita gid ang ilang pag sakripisyo man no sining pa-register no sa palabuton man nga election no sa barangay SK elections babuan. So aton nga pangabay man sa ila no nga hindi lang kinagamo di pala mawag kinaligad dito sa SM bala mayara to sang nagahimo sang gamo mo no so ato bandang mga kapigisanta kagabay na pangamuyot naman no matapos ining registration sa sining adlaw sa matawhay. Yes, sige. Importante hindi mag-ulan, Bombo Grace, no? Para hindi man mahulaan ng mga nagapilila dira. Ano na sila ha? Subong pa lang nagatirindog na sila. Grabe sila ka-alerto. Yes, hindi sila gusto masakutan. Na sila kagina nagahigda gapungko sila. Subong nga tindog na sila mabuan kay para man nga bantayan ang ila sining pila. Gani. Gina-imagine ko lang pala Bombo Grace kung ano kakapoy. Pero doon naga-enjoy man sila. Doon batsag kapoy makbataan. Yes, mabatsag ka na nilang kapoy. Guro kung magpuli na sila sa ila mga balay. No? Tingbo na lang tulog. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombaan. Live kita diri sa Dalang Lacson, Mandalagan, Bacolod City. Ni si Bombo Grace. Din labato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Linabaton live sa may Robinsons sa mall kung sa din dira patigayon ang registration. Gin-check naton liwat kay ginbatikan naton kung ato pa tong mga nagapang-ariglar to. Kay kahapon naga-warning ang COMELEC nagapanawagan sa interview naton with COMELEC officer Attorney Katrina Trinio Kanya nga wala sang dapat may mag-ariglar, wala sa may maghatag number kay nagatuga iya sang gamo. That's why gin-check naton si Mr. Hent G kung ara pa siya sa gyapon ti wala na siya. No, kaya nagapanawagan siya gali sa iya nga Facebook ti hindi amo. We thought kahapon nga daw inablang nagatadlong lang siya sa linya, no, inablang volunteerism nga ginatawag, why siya why siya nagasulod or why siya naga-intra sa iyaya regulasyon sang COMELEC. Galing na tabo, may number gid siya nga ginahatag, kinahambal, and then nagapanawagan siya sa iya nga Facebook nga kung sinong gusto magpila, magpulaw amo ni. So hindi pwede. Do ang gwa mo na sina karon naga-fixer ka dira. Ti syempre may maduda sa imo, no? Nga basi nagaganar ka amo ni. So ginbalikan naton. So dito may admission nga nagabutang sila sa kamot nila pero sila no, kay do ginatandaan lang nila. Ti kita mo alerto man ng mga kabataan in fairness. Ang aton lang dira fair lang ang pagpilahay kay syempre gapulaw bugtaw na dira. No, imaginable kahapon nagapila na sila until subong, no, mabay 24 oras para lang nga makaparehistro. Amo na sila iya kaseryoso dira nga magparehistro, no, kay 600 ang i-accommodate sang COMELEC ahay. Pagkanto naton blas ang ulo adlaw na sa Rob kahapon, nang ara naton sila dito sa babaw bala kay sa third floor ang registration. May mga kabataan niya Bombo Harold nga nagabungko sa bangko, nagakapiyungan mong katulog kay ti imagine man bala no ang ilang nga pulaw bugtaw. Duay makita ka expectar nga amo naman ni kadamo ang maparehistro sa SK kag sa barangay elections, no? Ti gaapilar man to kahapon si Attorney Kanya nga sa mga barangay officials hindi man pag-abusuhon blaning may ara ka lang sa barangay certification, pwede ka na nga may amo na siyang imo nga passport para nga makaparehistro ka kay ginaabuso kay may ara iba niya nga tungod gusto niya lang magparehistro sina iya nga barangay. No? So, meaning, gambalang COMELEC, untatin nyo na, hindi nyo pag-abusuha. Tapos, ang hakot-hakot, sustuod na. May mga nagapanghakot. Inabalang, syempre, may intention man sila nga magpapili para sa barangay elections. No? Pero, babayaan tatan yung mga kauturan ta. Gusto nyo man magbulig, pero inabalang pagbulig. Malang, kay tungod nga amos na, kay tungod gusto nyo botohon nga pag-abot sa eleksyon,
tungod nga hakuton yung mga muni nga mga tao, hindi na iyaan mo. Pabayaan ta mga kauturan, ta nga magpareheso on their own, para nga hindi na ya mag-cause sang conflict dira. No? Pero ti okay man, ginakantuan naton, kay kita ya ginapakita naton sa inyo, no? Kung ano bala ang sitwasyon, no? Sa mga nagaparehistro. Good morning, Bombo Andrea sa Amon, sa Silay, may schedule dire by barangay, okay, per barangay, ti ang syudad, abis ang Bacolod, kiti highly urbanized city. Pero yung sakto na, sa mga banwa, kag syudad, ti per barangay, ina siya. Anyway, sige. And sa piyak nga bahin, ining ginambal ni Vice President Sara Duterte, nga hindi required, hindi man butang balon, nga wala ya gina-required, pero hindi required. Kaya tungkol, although naintindihan, tama ng iya nga tinutuyo, nga ini ba lang, syempre, bago lang halin sa pandemic, kung magbakal ka pa school uniform, additional tuod yung nga gasto. No? Kay man, during the pandemic, ang Department of Education Order number 065, hindi ang strict ang requirement for public schools. Pero ti siguro, kay naga-transition pa man lang kita. Although kanami gitod sa mga estudyante nga naga-uniform kay ma-instill mong do ka disiplinado, ay baluan mo kung din siya nga eskwelahan. Pero kung towards kita sa transition, nga sa subong bala, kung di manugbalik, Bombo Harold ang face-to-face, siguro sini nga school year, do ka okay pa man, no? Kung mga kabataan, way kagid-abi, ibakal uniform, ang mga ginikanan niya maka-afford sa uniform, okay, kita mo mga kabataan, kaya na nag-agree sila, kaya doon miyan, mas na hindi sila mag-uniform. But siguro, kung mapakaplastaran kita nga do, wala naman gidya nga, hindi man mabudlay ang aton sitwasyon, kay look at our situation now, no, nga do kamahal sang tanan, ti madugang pang uniform, pero ti kung mag-inchakto na, let's say, adi pagka next school year pagid, ti dira ti mga school uniform na tae. Siguro amo na, although may mga reaction na iba natin yung mga kautran, itinano niya man, no, do pag pinagustuhan, na lang niya, do ka negatibo, bala. Pero kung panumdumon gid naton, ang pinakatinutuyo, no, kung inchindihon taman, ang gusto sang Vice Presidente, because, ginapanumdumubla ang expenses sa mga ginikanan. Tsakto na, gamay niya nga bagay, especially kung sa public school ka, pero sa mga ginikanan nga, nagatinguha, bla nga isang kahig, isang tuka, budlay ni katama ay. No? Sa kamahal sa mga balaklon. So, daw maintindihan mo man bala, kung pala paron mo gid ang imo sa nga pinsar, not that nga daw ka negatibo ka na, pero, intindihan taman, ang mga nagahambal, nga, tikay nami, gidman niya tuod kung mag-uniform, pareho na. Sa sininga bulutuan, kung mag-uniform, kung mamahabala mo, dire sila nag-eskwela, disiplinado, kahinlo, amo sina. But sa sitwasyon, given lang sa situation naton subong, bago ta kapadubuto asang pandemic, kamahal sa mga nagapanguna nga mga balaklon, maski itlog pertek mahal. Teka, babakal kapag uniform kung sa sitwasyon sa karon, siguro amo sina. But tambal na kung maplastar ng tanan, by next school year, pagkita hindi may uniform na ng mga kabataan, no? Ano abi sa inyo? Anong reaksyon nyo sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sining pronouncement sang aton nga DepEd Secretary kag ang Vice Presidente sang Pilipinas Sara Duterte. Dugang pa nga mga balita aton diskusyonan sa United Kingdom ang heat wave baw sa kainit didto. Anong sitwasyon? Sa aton lang nga pagpanumbalik with via Zoom interview mangin kaupod nato ng aton nga Bombok international correspondent direkta sa United Kingdom si Ramili Sugon. Dahil ha, standby. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay. Yari na sa piyak nga linya ang aton iya mga kabiran nga Bombo International Correspondent direkta sa United Kingdom si Ramili Sugon ang heatwave to sa UK puwerte, no? Mga residente to nagalalain pero hibaroon tabing sitwasyon. Direkta sa United Kingdom, sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Direkta iyang mga kabiran sa England, United Kingdom, Seramil Isugon. Nagadangat na kita sa oras, 7 minutos na ang nakaligad sa oras nga 5 sa aga, Seramil. You're now live. Dre, no, sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports sa first edition, no, worldwide sa mga kabombo naton. Sa Ramil, maayong aga kag maayong gabi dira sa imo dira sa United Kingdom. Sir, nagakautod ta? Okay, sige. Ara na si Sir Ramil. Okay, sige. Sir, maayong aga, sariwat kag maayong gabi dira sa imo. Yes, kamusta akong signal, ma'am? Yes. Okay na, sir. Sige. Go ahead, sir. Yes, good morning, bombuan kag sa ato matag palamati. Direkta kita sa mga naka-report. There is my Nottinghamshire, there is my Sherwood Forest. Wow. Sa may part sa ginaistoryahan o kung nga daw maragtaso ng istorya ni Robin Hood. So, with regards sa imong pamangkot bumbuan, makita mo na ang background bumbuan nga puro na kabukiran. So, with regards sa imong pamangkot, kaina ang isa sa pinaka mainit nga na-record dire sa England. Medyo wala malapawan ang previous nga record, pero kaina nakalapot kami sa mga 38 degrees centigrade nga ang pinaka-highest nga record. Ang na-record ini sa 2019 sa may Cambridge nga kung saan naglapot ini sa 38.7 degrees centigrade. So, ang na-record kayo ng 38.1 degrees centigrade, na-record ini sa may Downton, sa may Downham, sa may Suffolk, nga kung saan ang sa kabilugan nga England nga na-identify nga yara sa red warning. Ang may pinakamataas man gihapon bumbuan nga may arat sang 37 degrees centigrade. So ang buwas ang ginapaabot gid nila nga magalabot ini sa 40, no, kun magsakto ang ila sini nga gina-expectar nga pag-forecast, may posibilidad nga magalapot sa 40 degrees centigrade bumbuan. So sa pagkainit, sir? Yes, bumbuan. Oo, hambal ko, sir, sa pagkainit. Yes, mainit bumbuan kag in fact kaina may ara sang nagtuha nga wildfire sa may London nga kung sa diin mga 2 ka hektarya ang nasunog nga grass matawag nato ni nga sa ginatawag malanga sa mga hilamon nga nagkalalaya. Maayo lang kay natap na ini
matapos nga nagresponder ang mga 20 ka mga fire trucks kag masobra sa 60 ka mga firefighters. So amo atong daw nakulbaan man tani ang pila ka mga tawo nga dira sa marapit ka area kag maayo lang kay natapda nila sang gilayon ang nasambit nga wildfires bumbuan. So, ara ka dira sa United Kingdom, sa England, for how many years na, sir? Ano niya siya? Amo gining pinakainit nga na-eksperyensya nyo dira in a heat wave? Or before, na-eksperyensya nyo man sa dira, sa England? Yes, ang pinakamainit na bumbuan sa nasilig ko na sang 2019. Okay. Na mo itong na-record nga may ara sa 38.1 degrees centigrade nga o kung yes, kaga amo ini nga sunod-sunod kay naglawig ka ini bumbuan, hindi lang ini sa subong nga inadlaw, way back pa ini sa nagligad nga semana nga amo ini nga that's why ang amon sini nga gamit nagpatigayon sa ginatawag nga Cobra Emergency Meeting. Ini isa ka national meeting nga ginapatigayon sa national government nga dapat tani nga pangunahan sa amon sini nga Prime Minister nga si Prime Minister Boris Johnson. Pero katatlo na ini nga gin-increase ang ini nga warning from level 3 o kon warning hasta nga nag-level 5 wa gid naka-attend si Prime Minister Boris Johnson bisan kahapon no nga amo na to nga ginasaka na ini sa level 5 bot silingon nga kinahanglan ang mga tao maghalong gid kay ang balamo naman ang UK ang mga balay diri hindi na design o kon himo sa summertime. Ang amon nga mga balay diri tama ka damol kag subong man ang mga bintana tama kadamol, mga double glazing kag ang mga pagtahan tama kadamol. So wala kami gagamit diri sa air conditioning mga balay diri unless nga magbakal ikaw sa portable, pero sa kabilugan labi na gid sa mga vulnerable, mga tigulang bumbuan amo na nga ang mga tao diri sa gideklarar ina ang level 5 nga o kuna warning sa extreme heat condition nga dapat kung yara sa imong palibot sa imong silingan may mga tigulang dapat na check yaron kadto ano kagalantawon kung may nagakaigo nga tubig kag kung ang ini nga mga tawo nagalagaw dapat nga magstay ini sila sa mga shaded o kung mahandong nga lugar kag kung ga-exercise ikaw dapat nga untaton kag kung ang mga tawo nga masiling na naton nga nagka-suffer sa ginatawag nga exhaustion kag subong mana madamo pangabangod sa sini nga init dapat nga magpatugnaw ini sila kag mag-inom sa madamo nga tubig bumbuan. So daw nagapan ako bumbuan kay ang imong signal tama kahina hindi ko mabatian ang imong sining hambal bumbuan. Yes sir. Sir, amo nang disenyo sa mga balay dira kay syempre tugnaw gid man yang England. Ang summer, nagasugod lang siya, sir. Ano gani nga bulan? Yes, ang summer diri bumbuan bala mo nga may ara kami ka 5 ka climate o kun 5 ka season diri o kun 4 ka season. 4 ka season ang subong summer abi pagka abot ini sa tunga-tunga sang August, between August kag September ma-start naman ang autumn. Ang summer namon bumbuan, balik ko sa imo pamangkot, mga 3 lang gid ini ka bulan. Usually amo pa ini ang siling naton nga pinakamainit. Yes. Usually hindi gid mag-init below 30, mga 25 mainit na ina diri sa amon. Nga ginatawag bala nga humid daw wala bala hangin bumbuan daw matawag naton nga masalimuot ang panahon wala sa hangin nga kadapya. That's why nga ang mga tawo naka-suffer sa heat wave. Kag ang mga British abi bumbuan kag sa ato matag palamati mahilig ini sila nga magwa no nga matyaga nila ang init bisan mainit pa nagaka-sunburn ini sila. That's why nga ang amon sini nga government isa pa sa mga advice nila nga magamit sang sunscreen agod nga malikawan ang skin cancer bumbuan. Oo. So now sir, sa sining heat wave, meaning mainit, gid ang gina-experiensya mo ninyo, may mga na-hospitalize, may ara sang numero sang mga casualties as of this time, Sir Ramil?
Yes, so far isa no ang gipahayag nila nga napatay nga bata. Din ang isa bangod ini sa pagpaligo nga sobrang paligo kay isa nga missing. Pero sa mga hospital daw minimal ang bumbuan sa ay wala pa sila sang gipagwa nga mga record kung pila gid ang na hospital sa sini nga heatwave may posibilidad nga buwas kay buwas ang gina-forecast nila nga makalapot sa 40 o kung masobra sa 40 degrees centigrade buwas kag diri ini na sentro sa Nottinghamshire ang ining pinakamainit nga lugar. So ina pa ang balantayan buwas bumbuan kaya sa nasiling ko na nga dapat nga ang mga tao napaandama naman sa gobyerno kag ang mga ambulance gidugangan ang ila sining number of hours kag ang red alert sa ila kag subong man ang mga GP mga hospital nga kung mahimo i-cancel ang iban nga mga appointment magluwas sina bumbuan ang pagpangaman sa amon sining gobyerno ang kung nag-travel ikaw, kung hindi malang kung essential yung mga travel, hindi lang kinahanglan, labi na gid sa may central sa London. Ngay ginapatihan, ngay may delay sa train, bangod sa sining kainiton, kag gamay ang mga obra, kag subong man ang may mga closure sa mga eskwelahan, bumbuan, kag subong man sa mga matawag namon sa pila ka mga bukas nga mga negosyo. So ina ang gina-anticipate nila kag ang ila sini nga mga ginhimo nga agod nga mapahagan-hagan ini nga matawag naton nga extreme heat diri nga ginabatyag sa United Kingdom. Hindi lang ini bumbuan, mas worse ang ginasufrir o kung gina-experiencean subong sa France, Portugal, kag Spain kag pila pa ka mga lugar kay may ara sang wildfires. So, Spain ng daan, madamo na ang nagkalamatay bumbuan. Gani, sir, gani. Ano na yung kakatabo sa kalibutan naton subong, no? Inablang may heat wave, may wildfire. So, kabay pa buwas, anong preparasyon nyo, sir? Kay nakabakasyon ka mo subong, ara ka mo sa Nottinghamshire. So, ano inyo, preparasyon, magwa ka mo? Or anong himuon nyo, sir? Or mas stay lang ka mo sa hotel nga ginatiniran nyo? Ang ginahimo namon bumbuan na naga-prepare na kami daan sa nga butang namon ang mga matugnaw nga mga tubig sa freezer abe kag subong man naga-prepare ikaw sa mga prutas nga more sa nga matawag naton nga nagahatag sa imo sa nga daw waterable katulad sa mga sandiya kag iban pa kag subong man malikawan nga ma-expose kagid sa init kay lain diri ang init bumbuan mo mas daw mainit gid kon mag-init diri kontra sa Pilipinas. Maybe nayos kita sa Pilipinas nga climate nga temperatura kay diri talagsa man lang amo na ang amon sini nga ginabatyag diri kay bisan subong ka balas gani ko bumbuan no. Gani. Katulo ang akon nga pila ang temperature daw 28 degrees sa wa kay way kambi diri sa aircon mo. So amo ina ang amon sini diri nga ginabatyag ang amon sini nga lawas nga mas mainit kay madamol ini bumbuan ang ini nga mga design madamol ini nga klase sa nga pader kag subong man ang mga glass nila nga ginahimo double ini sila double glazing. That's why nga amo ina ang kainiton sa sulod sang balay bumbuan. Oo. Sir, before kita mag-extra, kamusta man ang Nottinghamshire? Buwas bumbuan amo ina ang gina-forecast diri nga dirigit ang sentro no kung sa aton pala kung sa mga linok ang epicenter sa nga heatwave diri sa Nottinghamshire. Abot nga diri kami nagkanto nga diri na timingan igo ang pinakamainit pero maayo lang kaya ang palibot sa among ginatiran mga dalagpo nga kahoy no kay daw ang ini nga lugar daw intact man gyapon daw na preserve nila ang mga dalagpo nga kahoy kag ang balay na palibutan sa mga daw kuan gid bumbuan nami gid nga katuan kay daw national park pala nga lugar nami mag-enjoy kagid sa imo nga paglakaw-lakaw. Sige.
Pisar nga bakasyon si Sir Ramil pero naghahatag siya time sa aton. Sir, thank you so much for your time. Kag enjoy sa imong kwandra pag lagaw, no? Salamat gid sa tiyempo nga ginhatag mo sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod. Yes, Bomboan, nagapangayo lang kita sa gamay nga pasaylo, no? Kay hindi ko gid makuha ang imong nga audio. So ina ang aton nga madulong nga report direkta diri sa may Nottinghamshire, sa may England, ini si Bombo Correspondent Ramil Sugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent direkta nga mga kabinan sa United Kingdom si Ramil Sugon. Hamakon mo buwas 40 degrees. Grabe, init-init na ako dito hilanat ang tao, di ba? Mag 37 normal. 38 amo na init. 39, 40 doy kumbulsyon ka na sa pagkainit, no? By tomorrow na siya, ha? Kaya ang sentro sa Nottinghamshire, kung sa din yara, pasubong nagapakasyon, day si Ramil, hindi mo nagid maintindihan ang kalibutan, no? Tapos dito sa Portugal, Spain, amo sina, may mga wildfire pa. Wow, amo na blang ginahambal. That is why nga we have to protect gidya sa aton nga palibot do ng manggad importante. Pisar nga naga-progreso kita pero actually sang Friday yara kita bla sa Iloilo kag nakibot kita bla sang sitwasyon dito sa Ilato ya sa Bombo Harold sa Central Market to bla dampi sa super dira man sa rob nila da sa mall sa sentro. Kung magtaas ang tubig, magtaob ya, baski gatagiti ang init, gataas ang tubig, magkain na, ni siya. No? Sobra pa kamos Bacolod nga. Bacolod ya kung sige-siging ulan, kay kabalo ka ang Iloilo, kuha na ni mo, nubo na bala, na bilang jutay na lang, baka pahilayo lang. So dapat, amo man ako kisablang konsekwensya kung damo ka gina-construct ng mga dalago, ng mga buildings. Kaya in fairness, subong sa Iloilo, grabe gijang development. Na kita nyo, ang sitwasyon sang Iloilo, kumpara nyo sang una, gid man niya nag-progress ang Iloilo kumpara sa Bacolod. Di sa tutuod lang, damo na correct na Sir Tide, lower sa water level ang Iloilo. That's why nakibot ko, nga doon nagabaha, nga doon katagiti sang init. Manya kay high tide, taas, so bining siya say, tapos sige pa construct sa mga dalagko nga mga buildings, amo nang konsekwensya, bala. Amo na. So wala pa siguro gaalalangot ang drainage, no? Naga-connect bla sa drainage system. So, that is why nga, ang bottom line bla, we have to protect our Mother Nature. May mga development kita kung tawgon, pero, syempre, we have to be careful man, kaya hindi iya pwede yung pabayaan tani. Ang aton nga palibot, kay kita man gyapon ma-suffer. No? So, amo na, sa aton iya nga mga kabombo, sa aton iya nga mga kauturan, pero, balik tabla na idris local. At least good news. Do kaduha na ni kasod-asod nga Martes. Do nagaka-inspire man kita nga at least naga-oil price rollback. Kabay pa sige-sige lang kay bulig gid ni sa aton tanan. Sa mga motorista nato yung mga kauturan, sa mga driver sa aton tanan. Kung sige pagnubo sang presyo sang gatong, may domino effect gid niya sa aton iya nga mga kabombo. Sa aton nga mga kauturan, another oil price rollback. Checkero naton ang aton nga mga gas station sa subong iyang aga sa piyak nga linya si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, sa dugang nga report. Please go ahead. Bomboan, live kita diri sa Caltex gasoline station diri sa Dalan Lacson. Kag nagbag-o naman ang ila sa nga presyo no sa mga oras. So Bomboan sa dugang nga good news no sa nga Martes. Nag-rollback naman kita. So, unahon na danay, bamuan ang pagnubo, no? O kung presyo, o kung nga ginubo bala, bamuan. So, sa gasoline, meron sang 5 pesos per liter. Sa diesel, 2 pesos per liter. Sa kerosene. Bombo, Grace. Yes. Sige. Padayon nanay. Yes, sa kerosene, bamuan, 10 centimos ang ginubo. So, at least, no? Subong pila ng silver, wow! 70 pesos and 85 centavos.
Last time mo nga report, it's 75 pesos. Pila gani liwat ang ginubo subong sang silver? Silver Sang gasolina, bomboan. gasolina. Sang gasolina, 5 pesos. Yes, that's why sang report mo sang Teralikdan 75 pesos and 85 centavos. Mani. But subong ya 70 na lang siya. But ito ka taas pagid man ni kumpara sang una, pero at least bala Bombo Grace? Yes. Oo. Yes. At least, bomboan. Ang diesel, pila na lang subong 78 pesos and 23 centavos. Pila liwat ang ginubo sang diesel? So, mamuan sa diesel, galing gamay-gamay na, pero okay 2 na. pesos? 2 pesos. Yes, correct, 2 pesos. At least bala, Bombo Grace, no? Kay naganubo, sige na ni, no? Kabay pa, pagka-report mo naman sa sunod nga Martes, nubo na naman liwat, amat-amaton talang ni. Yes, mamuan, 3 na kasi mana, no? Yes. Correct me. Kung 4, 3, nga naganubo lang. Matamat nga pag nubo. Halin sa pagpungko ni BBM, ni isang presidente, do naganubo na siya. No, oo. Halin pagpungko, yung ibang buwan, Correct. palya, naganubo siya. So, sa gasolina, mayo gindi nga balita sa aton nga mga motorista wala pa buwan, no? Nagamit sa motor. Kay tungod nga naligad nga si Mana, mga 5 pesos or 5 pesos point 50 centavos, ano po, subong 5 pesos naman. Oo. So, mayo gid. Bombo Grace, balikan ko ikaw. May na-interview ka, doon nagamo-gamo na to sang number nga to? Bomboan, kagina, pagkatapos Sa sa bala balita dito, no? May ara sang mga nag sa tingog. Naging paanta na sang video. Oo, Ang may ila video sila ka nga gani ginabaisan. diri. Oo, ano ba isa nila? Numero naman bomboan. Oo. Tinga nagabais sila sa numero, kaya dapat tuway sundon nga numero. Ano ang punto nila, Bombo Grace? Kay kuno, ang isa ri ka panig bomboan, naligad pa sila kuno nga adlaw. Okay. May dala na sila nga mga bangko. Okay. No? Dira sa tubangan, bala or lapit sa entrance, no? Sa siling pila. Ang isa naman kananay, bomboan, gambal man nga may numero man gani sila kuno. Dason, ang problema kay kita sukanay sila sa pila, no, bisan may bangko, mga agaw bala do amo nang mahambal sang ining tatay niyo. Oo. So, ang ginabal naman sang isa kananay, mambuan, gina-insist ya gid nga kami paano pa kami di abot. Ti sinugid sa ila una abot? Di bomboan wala ko kabalo kasi una kay ngambal ang isa nga ayaw mo gid daw pa kami di. Oo. So, siya, yes. Oo. Siya nagpila man ko no, nagtemprano man sa ko no, wala sila ko kakaon, mayo, wala sila ko no pagkaon, nagamot-amat sila ila sila kanon. To may isa man ka lalaki nga naka-orange ngayon nga gina-speakaran sang bomboan. Sang malumanay lang bala, nga hindi kinanglan magsinggit, no? Kay muna ate ang basang babae nga ini nga dumaan siya sa kusino kay senior ako. Nga nakumparan mo ko sa imo. Basang isa ka lalaki. Ang iya lang nga babaan nga hindi lang bala magsingitanay. Correct. Oo. Madala ni si Pahinay. Ti amugid ni daw Bombo Grace ang ginahambal. Ang mga butang-butang nis numbers ang kamot sa pagkamatod kung sino ang una dira. Kapag abot sa Comelec, amo nang sundon, hindi pwede nga feeling mo na una ka. Galing ay nagpuli ka. Gamo sina bala. So hindi gini makapayo ang number nga ni Bombo Grace. Ti ano nasolbar tong sitwasyon nila? Paghalin ko bomboan, medyo nagkanay-kanay, no? Ang init na sitwasyon kay miari diri sang bitaw officer man nga naga-explican man bala. So hulton pa ni karon kay paghalin gid sang mga kapulisan tamo pag kinagamo nila bomboan. Kun why pulis do sila? Oo, kay kagina nag-abot na ning pulis. Nag-abot na ning pulis sang pagtapos na report, dason lang dugay naghariri sila bomboan kag nagsugod didto ang pagbinaisay no sang duwa ka magpanig nga grupo. So paabto na lang ni karon ang pulis liwat kay didto pagid maistoryahan nay no kung ano man ang ila sila nga mga pagkinagamo bala no regarding kit sa number bomboan. Oo. Why na nang kuana ang mga number nga na ginapasalig mo abing tawo ti makampante na siya tapos basi maghalin siya sa linya niya tapos mabuslan siya dera gid nang gamo masugod Bombo Grace.
Yes, Bombo. Mas mayo nga wala na lang number. Wala Hulat na. ka na lang da. Hulat ka da No? on a first come, first serve basis. Ang mga nagapatigayon, amo pagid na yung hambal sang COMELEC, ang kwan bala, ang mga nagapatigayon bla, may naman nag-organize na. Ako may mga hakot-hakot kada barangay na, amo pagid ng gamo, dira Bombo Grace, pabayaan ang mga kabataan or mga kung mga bata ang mga minor, syempre normal may nanay. Pero papilaha da sila, hindi pwede nga do hakuton tagid na sila kag mga amos na nga mga hugada bla. Yes, Bomboan. Kami mga panghakot na di nga Oo. kinahimo. Di mo pag na problema. Amo na ang no? problem. Kung may panghakot, Bomboan, di grupo na ni, mahimo gani paagi ang kada grupo nga makauna sila ya. So mo na bala. Si ma'am nga ni nga nagawadang ni agwawadang sa wala man siya gawadang gahambal ni gataas tingogya, nagapila ni siya or nagahakot siya sang nagapila? Nagapila, Bomboan. Gapila siya. Oo. Ang kainkwento nagapila man. Actually, Bomboan, ang duwa ni ka magpanik, kita taman ng mga rama sa legal nga edad. Posible, no? Sa nambal mo. Basi, bala, nag-upod lang. Basi ka upod lang. Amo Yes. na, amo gid ang problem dira Bombo Oo. Grace mo. Tapos nablang hakuton, amo ni siya baw. Dira gina masugod ang problema. Ti, amo na dapat mga pulis alerto kag mabantay gid dira. May timayo man kay may taga-bitaw na nga nagabantay na nga daan dira. Bantayan da nila kay kabudlay sang kinagamo. Gani man Bomboan, ti may lang kung wala din matumba kung wala pilas kay. Oo. May gani kung ang ambulance sige lang tiner no makuha bala ang blood pressure man kay do ka taas gito gina ka ano kailangan paghambalanay na malalapitay man lang sila pero ka singitanay sila ya. Sige, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomboan. Ini si Bombo Grace, Labat ng Report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa unang hugnat sa balita sa dugang nga balita gidron sa aton subong yang aga yari na ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Ara na, ako na. Okay, sige. All right, sige, dali lang gid. Ari nang aton iya nga mga sister stations no hibadoon naton ba taka amo ginang ginambal naton ng mga ano ni gani pagtawag una pa mag-initay ang mga naga-organize sa nagapatigayon kay nagapangakot kumpara sa mga nagapila. Abi pa ba nga magpila kung sa mga legal naman lang ina nga edad. Okay lang na kayo mga minor tuod kinanglan sa mga ginikanan. Pero ang ginanamin diri sang COMELEC may bakas gid mang hakot. No? Ngayon na ba lang, syempre, hakuton mo kapag abot barangay or sangguniang kabataan, election siya, mga botante mo, hindi gid pwede. Gakos gid niya sang problema. That is why, panawagan niyang COMELEC nga, first come, first serve basis gid ni tuod. Sige, lang gid, yari na ato mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas, sa liwat, welcome and good morning. Hashtag Kalibo. Una kita sa Bombo Radio Bacolod. Maayong aga sa imo, Bomboan. Sa liwat, maayong aga man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita na amon diriya sa may syudad sa Bacolod, sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ito nagainit ng amon nga pilahay diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa ano ni gani, sa registration, bala subong sang COMELEC sa sangguniang kabataan para sa barangay elections. Kay Mati, yari na kami sa final week sang sininga registration, yari naging patigayon diri sa may Mandalagan sa Robinson's Place Bacolod. Ti karon ang problem nga nakitaan iya diri nga sagwa sang venue mayara pagid sa mga naga-organize, nagahatag numero, kabalo ka naman Bombo Lindsay, mga hakutay ni bala kong ginatawag. Di nagkapanawagan ng COMELEC, why da may mga hatag number ha? Kay may ari gini nga daan nga na interview na Mondres Bombo nga si nagpakilala siya Mr. Henchi Rizate. Amo na naga-organize lang ko. Di kay volunteerism ning amon niya. Di pero hambal sang COMELEC hindi da magbulo-volunteer da kay imo da. Ya pang hakutay mo na yang imo da. Di ang COMELEC yari ka pang hatag ni numero mga alas 7 sa aga on a first come, first serve basis. Bombo Lindsay natabo sa amon sa national kag local election nga registration. Amo manisubong ka damo gidya kahapon gapila ka na asa subong kagahon no ga perting kalawig na ang pilahay kag ang gakatabo subong ay si Bombo Rizzi upod ta. Okay, sige Bombo Rizzi. Ang kakatabo subong
may nagbaisay na gani subong ho aga pa kay tungod ni sa pilahay nga ni amo ni kainit diriya sa amon ting panawagan sa COMELEC sa mga barangay officials abi kwan hindi nyo man pag-abusuhan ng paghatag ni sang maghakot bala hakuton nyo mga butante tapos dalon nyo to sa registration tapos kamong gabi na isay kung sinong una sa linyada. Amon yung problem sa registration diriya sa amon kag sa pihak nga bahin at nag-take effect na gidman no ang ining pagnubo sa presyo sang gatong 5 pesos sa gasolina, 2 pesos sa diesel. So more or less diring presyohanay diri sa amon tag 70 pesos ng per liter sang gasolina and 78 pesos sa diesel no. Bomborizi. Kag subong man reaksyon man ni sa mga kabataan diri bala sa amon nga nanungod sa pronouncement ni Vice President Sara Duterte ang DepEd Secretary sa nanungod nga hindi na required ang suksok sa school uniform sining palabuton iya sa sining pagbukas sang klase ti sa apat ka mga kabataan nga na-interview namon subong mga high school students isa dira sa ila pabor nga may uniform ang tatlo ti do na namian nga do hindi na sila mag-uniform. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bomborizi. Mayong or madamugid nga salamat ang Bomboan, ang Bombo Radyo Bacolod. I-check naman natin this time ang Bombo Radyo Rojas po sa kay Bombo Zaldi. Bombo Zaldi, good morning. Bombo Rizzi, good morning. Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon diri sa bugos nga probinsya sang Capiz kag sa nagaisanon nga syudad. Ang syudad sang Rojas kahapon nalabot namon diri ang amon sini nga Capiz Police Provincial Office regarding sa ginapatigayon Manila nga pag-rekurida sa mga kabaranggayan sa bilog namon nga probinsya kung sa diin nagasunod gani ginapatuman nila karon ining ordinance man number 082 sa amon nga provincial government kung sa diin hugot diri nga ginapatuman ang pagsunod sa mga minimum health protocols. Kagad diri karon na natukiban namon Bomborizi nga ang mga na-reprimand no kay man sa first offense reprimand pa lang ang ginahimo sa aton sini nga mga kapulisan may ara na sa 1,050 o kun 1,050 nga nagkaladakpan sa aton sini mga kapulisan nga wala gid nagatuman sa sining ginapatuman diri nga ordinansa wa ay sila nagasunod pagkalabanan ni wala nagasuksok sang face mask. Patandaan gani nga diri samon sa probinsya sang Capiz ginamuno gini ni Gobernador Fredinel Castro ang aton sini nga makapulisan nga dako sini ang ila sini mangin papel sa pagbulig man agud mapatuman sa gyapon ang mga minimum health protocols kagamo ni gani karon ang ginahimo man sa aton sini nga mga kapulisan diri sa may probinsya sa Capiz. So 1,050 na laban sini mga first offenders pa malang o kung tanan gani ni first offenders pa malang so reprimand pa malang ang nagakatabo. So mag-second offense ni may ara na sang pagmulta nga 1,000 ka pesos o kung 3 kadlaw nga pagkapreso kag sa third offense may 2,000 nga multa kag napulo kadlaw nga pagkapreso. So ang ginahimo sa aton mga kapulisan ginakuha ni ang detalye ang ngalan sang mga na-reprimand nila para sa second offense amo ni matagaan pagid sang pag-disiplina bala kay man kung kisa nga aton makuturan do kampante nagid bala ilabi nang para sila karon nya amo na niya ang new normal. Mga lang sa mga kapulisan naton sa mga pumuluyo diri sa probinsya nga magsunod lang sila agud nga hindi sila mamultahan kay man especially subong July, August hay kapiot sinisang kabuhi lin season nga makabig no kag maiwat gidya no nga magbayad pa ikaw mamultahan pa ikaw. So ang hinyo sa mga kapulisan nga para man sa mga ikayo sa mga pumuluyo gani magsunod lang sila. Sa dugang panamon diri nga balita diri sa amon man sining probinsya Bombo Rizzi, Bombo Radio Western Visayas nagdangat man diyo sa masobra 26,000 na ang na-record sa amon sining nga provincial COMELEC office nga nagaparehistro sa tagsa ka mga kabanwahanan kag diri sa may syudad sa Rojas na sining ginapatigayon sa gyapon
nga voters registration para sa barangay kag SK elections. Sa may Bombo Radio Bacolod may nagakahinabo nga amo na pilahay kag kuwaay numero diriya waya ay mana ang nagginahimo diriya sa ngamon sining provincial COMELEC office kag sang mga COMELEC office sa kada banwa ay may organisado gid ni no kag ini ganing 26,000 na lapaw na ni sa gina-expectar sa ngaton sining COMELEC man diri sa probinsya kay man nadamo diri ang registered voters man namon mo pero amo ni kay luya gid practice sini mga botante nga nagapangidaron sa 15 anyos ang ila sining right to suffrage man sa pagboto sa SK election kung madayon gid man ini ay nagaparehistro na sila so may sobra na 26,000 ka mga nakaparehistro diri sa amon sining probinsya kag hasta na gid lang ini gani man sa Hulyo 23 diri sa may syudad sang Rojas sa nagligad sa may SM diri sila nagpatigayon sa may Arnaldo Boulevard no last week subong naman nga semana sa Robinson's Mall naman diri sa may sa may lawaan sa syudad sa Rojas kag amo ni ang sistema man may hakot-hakot man may hakot-hakot na kung sa din ang mga ginakot nga mga makaparehistro bala kaya hambal sa iban nga mga kapitanes initiative ni nila no nga maparehistro nila sini nga mga pumuluyo ay ginahakot nila may mga papanyaga pa no may papamahaw pa pero ini man niya suno sa aton sini nga COMELEC hindi ba nila gidya makontrol no inway man sa pagsulundan nga bawalan nila ini pero ang ginainyo lang nila sa kapitan nga kun tani mangina ano man sila bala no mangina disente mangin discreet sa ila sini nga mga ginapatigayon nga kasubong sini nga hindi bala sa ulihi masiling nga malaktan malamudan sang politika. Sa amon pa diri mga balita sa amon sini nga pagpangalag kung diri sa amon sini nga probinsya Bombo Rizzi, Bombo Radio Western Visayas sa amon gani nga probinsya may ara sa nga 12 ka mga kabarangayan nga ging kilala sa nga aton sini nga Department of Interior and Local Government bilang nga maayo ang ila sini nga performance. Kay sa gidpatigayon nga pilot testing sini nga 2021 Seal of Local Good Governance Bombo Rizzi, Bombo Radio Western Visayas, 12 diri ka mga kabarangayan sa bilog namon nga probinsya ang nahatagan sini sa nga pagkilala kag suno diri sa pagpakigangot man namon sa local government coordinator sa nga city government nga ang ano lang siniya pilot testing lang ini. So wala ni sang incentives bala nga masiling naton pero diri ging kilala ining mga barangay kag ang girekomendar nila bangod nga nakita nila nga maayo sini ang performance ilabi na sa pagdumala sa nga ila sini nga mga kabarangayan kag napasar gid nila ang mga requisitos nga ging kinahanglan man sang DILG agud nga kilalahon sila. So nagalaom ni ang aton sini nga local government coordinator nga sa palabuton subong nga tuig no nga may ara man sa gyapon pagaywaton sining DILG madamo na nga mga kabarangayan diri sa probinsya sang Capiz ang madalas ini kay nagapati siya nga saranggid no nga ma-acquire no sa mga kabarangayan diri sa probinsya ang mga requirements o criteria sa nga DILG agud nga mangin award man sa sining local o na seal of good local governance. Amo man ni so far ang mga balita namon diri sa bugos nga probinsya kag sa nagisanon nga syudad ang syudad sang Rojas balik sa imo Bombo Rizzi. Madamo gid salamat ang Bombo Zaldi sa Bombo Radio Rojas. I-check naman natin this time si Bombo April sa Bombo Radio Calibo. Bombo April, good morning. Good morning, Bombo Resi. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon yung mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Calibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri naging madinalagon ang inibala nga ginpatigayon nga hinun-anon sang mga hog and poultry raisers matapos ang ini nga issue bala sang mga traders nga nagapamentaha sa ila. Ay ti subong ginaplanuhan nga makabilog sang federation ang mga hog and poultry raisers
diri sa Banwa sang Kalibo kag sa tanan nga mga kabanwahunan diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Ay nag-ugat ini nga problema matapos mahibalan kag magreklamo ang ini nga mga hog and poultry raisers matapos nga barato lang o kung manubo lang magbakal sang ini nga mga alaga nga baboy nga buhi ang ini nga mga traders, pero ang presyo sang karne why gid naga nubo. Ay ginabakal lamang nila ang alagang baboy sa presyo nga 130 to 135 pesos samtang ang karne sang baboy dire naga range sang 250 tugtob 270 pesos. Siling to nila hindi makabayad sa ilang pag-alaga kag sa pagbinakal sang ini nga mga feeds ang ila sini nga ginansya sa ilang mga baboy kay man tiperte tuman kanubo ang pagbakal pero ang karne waay man naga nubo sa amon nga mga public market. Samtang Bombo Resi, Bombo Radio Western Visayas, halo-halo man ang reaksyon sang mga ginikanan, mga parents diri sa amon sa Banwa sang Kalibo kag probinsya sang Aklan sa inibala nga pahayag ni Deputy Secretary Sara Duterte Carpio nga hindi na pwede na kag ginapasugtan nga hindi na mag-uniform ang ini nga mga estudyante sa pampubliko nga eskwelahan sa pagbukas sang masunod nga year or school year. Ay siling to sang iban nga mga ginikanan diri okay gid nga hindi na mag-uniform kay man why naman sila sang pangbakal pangtahi kay man ang iban nga mga uniforme sa ilang mga kabataan naggililutok naman. Pero ang iban man nga mga parents nagasiling gusto man nila nga mag-uniform ang mga kabataan kay gwapa kag gwapo sila tulukon. Kumbaga formal sila tulukon kag ma-identify gid sila nga nagasulod sa eskwelahan kag mabawalan ini sila kay man kung waay man naka-uniform ang mga estudyante di mo man mahambal nga estudyante ay di ba may mga ara kita sa mga ordinance especially diri sa amon nga bawal ang mga estudyante magsulod sa mga computer shop kag iban pa nga mga establishment kung oras ang ila nga pag tuon. Ay kung iban pag naka-uniforme ina sila sa eskwelahan ginabawalan gid na advantage pa man kuno ina kag isa pa kung magsakay sila sa mga public transportation bisan why sila sang ID kag iban pa nga mga dokumento pag naka-uniforme sila automatic discounted. Samtang nagpadumduman liwat diri ang amon Land Transportation Office kay man wala tuo man diri ang mga checkpoint para at least hindi angkon sang problema ang mga rider dapat hindi na sila mag-install sang mga blinker kag ini nga mga wangwang ay para at least hindi na sila multahan sang aton sini nga mga katapo sang otoridad. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ginagakalipay man ang mga motorista kag mga tricycle drivers diri subong matapos ang inibala nga ginpatuman nga oil price rollback subong gid nga adlaw. Siling to sang iban tani magsunod-sunod na ini nga rollback kaya ikaywang beses na ini tani lang gid magsunod-sunod na kag hindi nga gulpihon naman kita sang pagtaas ang ini nga mga petroleum products. Amo na ini so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bugos nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Resi. Damo nga salamat Bombo Radyo o kon Bombo April alin sa Bombo Radyo Kalibo diri naman sa Bombo Radyo Iloilo sa bilog nga bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo subong nga daw patigin na ang lubong ni former CBCP President the late Archbishop Emeritus Angel Lagdameo last 9 karon sa aga and ang misa and after that wala naman iya sang dugang pa nga mga programa iilubong manini or ang iya sining abo sa aton yung mga kabombo Bombo Radio Western Visayas sidira man ina ilubong sa bahin niya sang Haro Arch or sa bahin niya sang Haro Metropolitan Cathedral dira man dira ilubong ang anay obispo di ang pila ka mga obispo man halin sa nagkalain-lain nga diocese
ang magapadulong diri sa bahay niya sang syudad sang Iloilo agud magtumbong sang lubong subong man ang Apostolic Nuncio to the Philippines nga si Archbishop Charles John Brown ang magapadulong man diri. Samtang sa pihak naman nga bahin kahapon nag-resume na ya ang road clearing 3.0 diri sa may syudad sang Iloilo. Ang problema mo sa gihapon ang mga una na yang mga nadakpan sa city government ang nagabalik naman sa adlaw may ginapatigayon niya clearing operation pagkagabi balik man sa gihapon sa mga dalanon kangay nga sulit-sulit lang daw sa intaw lang ni ang city government namon diri sa pagpatuman sining road clearing operation kag ining sa mag-utod ho 18 kag 15 anyos nga mag-utod naglaya sa ila balay kay nagsunggod gamay lang ni nga akig-akig sa ila dayon nila sunggod pila ka adlaw man nga naglayas ini sila nagrenta sa isa ka balay sa isa man niya ka subdivision di kahapon or kagabi nakapauli na ini sila kag na turnover na sang kapulisan sa bahay niya sang ilang ginikanan nakagindula man diri ang kahangawa nga mayara sang abduction nga nagakatabo diri sa may syudad sang Iloilo. Samtang sa pihak naman nga bahin ang dengue cases diri sa syudad kag probinsya padayon man nga nagasaka ang city government kini namon diri sang nagligad nagpahayag nga wala ya sang increase sang dengue cases but gulpi lang nagbaliskad subong mayara na ya sang increase 45% nga pag-increase sang kasang dengue kung i-compare sa nagligad nga or sa mga period sang nagligad ya nga tuig di magasapol ang alkalde namon kay kahapon nagka-work from home siya because nga nagpa-test ini siya sa COVID-19 but mayuman kay nag-negative so kasubong adlaw magapatigayon ni siya sang Zoom meeting upod sa mga barangay officials even sa bahay niya sang mga apilapaya ka sector sa akadim, sa simbahan man, sapol ini subong sang alkalde agod hambalan ang ining padayon nga pagsaka sang kaso sang dengue diri sa may syudad sang Iloilo. Sa probinsya naman niya sang Iloilo, wala pa man sang tinimok-timok kung bala magapatigayon or maga-declare man sang state of calamity. Kay nagkataas man ang kasang dengue sa probinsya. Ang probinsya sang Antique nagka-declare na ya or nagkapagwa na sila sa resolution sa nagligad nga mag-declare sang state of calamity. Interesado kita sining hakutay naman dira sa bahay niya sang Bombo or sa bahay sang Bacolod City kay sang nagligad mo maning issue man dira sa Bacolod City nga tuman man or grabe man ang hakutay halin sa probinsya. Anong mga factors dira nga nagadamo ya permis ang concern dira sa mga inyo nga mga registration sites? Ano gamay ang area dira nga kag wala na preparahan nga nagaginutok sila dira ya? Dako gidyang area Bomborise kung tanawon mo sa mall na ni galing patigayon ng registration, 3 ka mga mall sa SM Ayala, Rob na Subong. Pero ang problem damo gidya ang nagaparehistro kahapon ang ginahambal sang COMELEC. Ang ila na notice Bomborise may nagapanghakot gid. That's why gapilar sa barangay. Ikaduha sa barangay, ginahambala na sila sa COMELEC, hindi nyo man pag-abusuha ang barangay certification. Kay subong, kung may barangay certification ka, pwede ka na makapareso sina nga barangay. Anong kakatabo, niya posible bala na nga ang nanay, spiyak ga barangay to ga boto. Ang bata yan, nag-star lang sa amuniti, minor di edad. Mangin ang COMELEC, na-notice na gid na iha. Bomborise? Oho, so buot silingon nga may grabe ang sinayluhanay isang botante dira sa inyo. Sa bahay niya sang Bombo Radyo Roja sa Capiz dira may amo man sina may pila man niya kahinakotay dira sa inyo. Yara man na Bomborise pero unlike sa Bacolod kay man na knowing Bacolod City malapad na ya. Lain sa sa Roa City nga gamay lang ning syudad. Kagang probinsya manamon hindi man gituman kadako may ara sang hakutay nga nagakatabo ug galing siling tablang nga nagaginutok nagaway sa pilaw niya nagakatabo diri samon kay organisado kaga subong man gina panungduman sang COMELEC kag DILG ang mga opisyalis sang barangay nga once nga magakotakot kay syempre ang rason sinisang iban initiative lang nila kuno para makabulig mabala sila pumuluyong maparehistro
Pero ano ni stricto ni especially sa pag transfer sa nga boto Bomborizi. Okay. How about naman dira sa bahin sang Kalibo, sa bahin sang Aklan, may hinakotay, may problema man sa registration kay ti. Pila naman lang kaadlaw antes ang deadline sini Bombo April. Daw mahipos man diri sa amon Bomboresi daw may mga nagakatabo man sila pero way man gina-intrahan kag ang iban ginahakot-hakot tama na may mga style gid man dira sila nga hakoton sa iban nga banwa ti ang purpose sinasang iban Bomboresi simple lang na para pag may ayuda ti mabuol nila sa tanan nga barangay. Ti mga wais maning mga Pilipino, wais maning mga butante, ti didto ka manana ka pasaylo ka to sa ibang barangay para pag may ayuda didto makuha man naton agkag diri man ako. Amo lang na ang style nila Bomboresi. Diriya sa bahay niya sang syudad kag probinsya sang Iloilo so far wala man sang na-record nga muna nga hinakutay. Kay ti basi bala kun grabe man ang kagamuman ang politika sa barangay pa lang yung level, especially nga ti mayara sang ginadoso nga House Bill 502 nga nagahatag sang mas dako nga benepisyo para ya sa mga barangay officials nga ti 60% or 80% sa sweldo man sang city councilors o kun sang SB members ti 60% para sa barangay kagawad and ang mga secretary kag treasurer 50% gid. Basi kun among maniblang rason nga ti nagagamuman mangin ang eleksyon sa barangay. Anyways, alang-alang Okay, gid ang sige. ako Salamat gid Bombo Radio Western